Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sang kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin, naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan. Kagkaroon sa kasagpon sa katong matahong na sugilanon sa isatong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Amoy ng kuryosidad sang tao. Kag hindi siya mag-untat, tubtob hindi niya makuha ang sabat. Tungod sang iya kahuyang, kung nga nagakabusog kita. Ara, nagapalapit na siya. Nagapalapit na siya diri sa puertahan. Sige, palapit ka. Palapit! Amat-amat naman ako ng ginasakop naman ako sang pwersa nga ari sa sulod sang akong lawas. Kung makagwal na ini, sigurado nga hindi ko na siya makontrol. Ang babae, nagapalapit na siya diri sa may puertahan. Hala, ano ini? Napunggan kong kaugalingod ko nga kadton siya sa liog. Nagbalik sa normal ang dagway ko. Makita kong daw matulo niya nga mga luha sa mga mata. Hindi ako maghango. Nga daw gusto ko nga pahiran ang iya mga luha. Ang akon kasing-kasing. Hinali lang nga nagdasig ang pagpitik. May kasing-kasing gali ako. Hinali lang nga nagsulod sa kaisipan kong ginhambal ni Daddy Gregorio. Pila katuig na ang nakaligad. Abaho ko! Palangga ko si Purita. Ginahigugma ko siya. Siya ang imo iloy. Lain nga klase sang paghigugma. Ang paghigugma ko kay Purita, amo ang tipo nga sa una ko nga pagkakita sa iya. Nagdasig dayon ang pagpitik sa akon kasing-kasing. Kag gusto ko nga adlaw-adlaw kag oras-oras makita ko siya. Pagpalangga naman sang amay ang nabatyagan ko para sa akon anak. Inti ako magpati. Sa una nga kahigayunan, nakontrol ko ang akon kaugalingon.
Nagpalapit ang babae sa akon. Oh. Ginuyatan niya nga akon ulo. Oh. Nagyum siya. Kag mas nga nagdasig ang pagpitik sang kasing-kasing ko. Ano pa ang ginabuhat mo? Kauna siya. Hindi ko mahimo. Ginuyatan mo ang kamot ko? Ba? Ginhalukan mo ako sa kamot? Bisan ako. Hindi man makahibalo kun nga. Apang mabatyagan ko. Nga malipayon ako samtang ginabuhat ko ini. Nagkadlaw siya. Buyan kong iya kamot. Ka-weird man sa imo. Sino ka? Ano ba lang ginabuhat mo diri? Ay, hoo, gali. Ako gali si Linda. Ikaw? Ismael. Sige. Tawgon ko na lang ikaw kay Mael. Ginpakulbaan mo gid ako ba? Nga aman. Siling ni Day Prising. Hindi ko na ako magpalapit sa puwertahan nga ini. Tungod bala kay ginatago kaniya? Hindi ka lang manugid kay Lola, ha? Oh, ha? Nga ahaw? Bad boy ka bala? Do hindi man ah. Kanami sang iya dagway ko nagayom siya. Kagusto ko nga makita ang nawong niya permi. Hoy, nano ka? Nga hinali ka lang nga naurungan dira. Kag-anay ka. Nga kahigko sa imo. Tilawoy man balang magpaligo kung kaisa. Sige. Hindi ka magkabalaka. Hindi ako magpanugid kay Lola mo nga nagkita ay kita. Sige ha. Malakat na ako. Madali lang. Ay! Ba? Kadayaon sa imo ha? Ginbutong mo ako sa hinali. Ano pa? Nakapungko ako diri sa kama. Mas manami pagidgali tulo ko ng iyan nawong kon malapit. Mael? Nga Wala. Sige ha. Malakat na ako. Bye. Ato na siya. Mabalik na ako sa kwarto ko. Hindi ko mapaathag ang ginabatya ko. Amo bala ining ginasiling ni Daddy Gregorio nga pagpalangga o kung paghigugma. Ginahigugma ko bala si Linda. Apang subong ko lang siya nakita. Paano matabo ina? Hangag ka! Ano nga paghigugma? O kung pagpalangga ang ginawakal mo, Ismael? Wala ka sang matarong na magigugma. Tungod demonyo ka. Isa lang kaputahe ang babae nga ato. Kag hindi ako magpasugot nga hindi mo ako pagsundon. Gani kon makita mo liwat ang babae nga ato. Kag tasya dayon sa liog. Hindi! Hindi ako magpasugot! Sugod sad to. Nakangko na ako sang kahigayunan nga kontrolon ang kaugalingon ko. Wala ko nagatuman sang nagamando sa akon. Sang ano nga ara sa akon lawas. Kag nangin masami ang pagbisita sa akon ni Linda. Kag ginalikom niya ini kay Lola ko. Kag sa una nga kahigayunan, nakabatyag ako nga kung paano magmalipayon. Isa ka emosyon nga gintudlo sa ako ni Daddy Gregorio.
tagsang mag-upod kami ni Linda. Mabatyagan ko nga mangin dako ang paglahom ko nga mangin tao. Gintudluan ako ni Linda sang madamo nga butang. Mga bagay nga siguro itudlo man dapat sa ako ni Daddy Gregorio sadto. Kung nakaangkon ng siya sang kahigayunan. May ginhambalan kami isa kabis ni Linda. Nga magpakita sa huna-huna ko. Mael, abi mo, nalipay ako. Kay may kahambal na ako. Kag wala akong makahibalo kung nga ginatago ka. Samtang kabuot man lang sa imo. Kag abi mo, nagapisan pagid ako sa akong pagtrabaho. Kay na-inspire ako sa imo kung makita ko ikaw. Inspire? Oo. Ampot Hindi man gani ako makahangup sa ginabatsyag ko eh. Subong ko lang abi ini nabatsyagan. Kag abi mo, malipayon ako kung kaupod ko ikaw. Kag gusto ko ikaw nga makahambal pirmi. Ka-weird sa ako, no? Ako, amo man, malipayon ako kung kaupod ko ikaw. Aba, matuod ka, Mael. Salamat, ha? Ano, abi, kay kung kaisa, makasiling ako nga ginahidlaw ako sa mga utod ko. Uutod? Oo, mga utod ko. Nga, wala ka bala sang utod? Kay ako ako ang kamagulangan sa amon nga mag-utod. Gani manang ang panawag nila sa akon. Amo gani nga nagatingwa gid ako. Nga makatibawas kami sa amon kapigaduhon. Naguntat lang ako sa akon pagtuon eh. Kay wala gid kami sang kwarta. Apang ginasumpa ako sa kaugalingon ko nga pagtinguha. Masupot ako sang kwarta. Para sa pila ka adlaw, makabalik na ako sa akon pagtuon. Kag mangin maayo akong manunudlo. Buhaton ko ang tanan para nga maprotektahan ang mga manghod ko. Kag mahatag ko sa ila ang ila nga gusto. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno kag iban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines agud mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Wala ka bala sang utod. Kay ako akong kamagulangan sa amon nga mag-utod. Gani, manang ang panawag nila sa akon. Amo gani nga nagatingwa gid ako. Nga makatibawas kami sa kapigaduhon. Naguntat gani ako sa akon pagtuon eh. Kay wala kami sang kwarta. Apang ginasumpa ko, nga sa kaugalingon ko nga pagtinguha, masupot ako sang kwarta. Para sa pila ka adlaw, makabalik ako sa akong pagtuon. Kag mangin maayo akong manunudlo. Buhaton ko ang tanan para nga maprotektahan ang mga manghod ko. Kag mahatag ko sa ila ang ila nga gusto. Nadumduman kong ginpanghambal ni Daddy Gregorio sa akon. May utod gali ako. Kag Sandro ang ngalan. Abi mo, handom ko gidhalin sang bata pa ako.
nga mangin isa ko ka manunudlo. Manunudlo? Ano ina? Ang manunudlo, amoy na silang nagatudlo sa eskwelahan para nga mag-alam ang mga estudyante. Kag kun mangin maalam na sila, sigurado nga makaangkon sila sang maayo nga buwas damlag. Kag natingala ako kun nga ginatago kanila sa balay nga ini. Feeling ko daw tubo-tubo lang kita nga duha. Gani dapat naga-eskwela ka na. Pero sige lang ako lang anay ang mangin teacher mo. Ginuyatan niya ang kamot ko. Kag parehosang nakaligad. Nagdasig naman ang pagpitik sang kasing-kasing ko. Matapos ang amon pagsugilano ni Linda, tuman ang kahakig sang ari sa sulod sang lawas ko. Wala niya maluyaging nagkakatabo sa tunga namon ni Linda. Apang isa kabisad to. Nagaplano ako nga magwa sa ginatawag ni Daddy nga trapdoor. Apang antes ko ini nabuksan, may nabatian ako nga nagasugilano. Day Prising? Nga nagahibi ka? Nagpanawag sa akon si Purita. Nagahibi siya. Aha? Ay nga adayhaw. Anong problema? Nagnubo ko no ang kita siyang ilang nga negosyo. Kakita ang ginabasol niya. Ano? Ay, kag nga kitang basulo niya yaday. Kay basi ko no kung wala naton ginapakaon siyang maayo si Ismael. Ay, hindi matuod ina yaday. Kadamo sang karne nga ginapakaon naton sa apo mo. Ano ba lang gusto ni Inday Purita, haw? Ang gusto niya, tawo ang ipakaon naton kay Ismael. Ano? Kag nagkahibalo kagid, nga hindi ako magpasugot sila. Ay, abo, Diyos ko. Day Prising, buwan, na ano man niya man? Doon sa nahadlok na ako sa anak mo, day. Base bala sa pila ka adlaw. Isa sa amo ni Lindang kaunon sa apo mo. Hindi ka magkabala ka, Sonia. Basta magpamati lang kamo ni Linda sa akon. Wala man nagagwa sa trapdoor si Ismael, hindi bala? Ay, abo, Diyos ko, day Prising. Day, abi, hambali si Linda, ay. Masami siya nga nagasulod sa kwarto mo. Kag pamatsyag ko, day. Nagapangusisa siya sang likom mo. Base bala kun makaon siya sang apo mo, haw? Mabudlayan naman kita maghaboy sang lawas niya sina. Mahimo naman kita sang istorya, kung paano siya napatay. Wala ako nagakalipat sina, Perme. Pagkatapos niya pamiod sa mga bayo ko, nagagwa siya. Kag hindi niya pagbuksan ang gamay nga pertahan nga ara sa kilid siyang akon banyo. Ang maayo pa, hambalon ko na lang siya nga hindi gid siya magsulod sa kwarto ko. Daw hinali lang ako nagpalangluya. Unggan ni Lula nga makasulod sa kwarto niya si Linda. Paano ko pa siya makita? Paano ko pa siya masugilano? Napiyaran ko sang tion nga to. Wala na nagapamilit ang pwersa sa sulod sa akong lawas. Daw may paglaom gid ako nga mangintao. Apang isa kabis, wala pa ko malipat sang natabo. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan.
Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang nga Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga lokal sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15 agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanuhanan sang probinsya ang nagabuligay agud nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Magabian sa dagarinyo sa pagtumati ang magabatang magsugpon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan niya nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inidoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakunok-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa sakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kung ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sa ngasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente.
forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysayan ni Alora, gayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong pratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ang baganihan ko. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will. Kabalo ka, iha. Madamo na siyang nabuligan ang foundation ko. Hindi na maisip ang mga pamatanood nga nakatapos ang ilapagtuon sa kolehiyo. Sa bulig namon. Amo gali, senyor. Oh, wala na galis ang unod ang baso mo. Madali lang kay tigisan ko. Kinahanglan nga masugilanan ko si Crisanto. Dapat nga istorya ko niyang iamay. Wala lang siguro sila naghangpanay. Kabuot man ang galisang tigula nga ini. Ay, subong pa lang. Nagadali na ako nga maatubang si Crisanto para masugid ko sa iya ang tama kagalante nga tanyag sang iya amay. Ay, dako ini nga bulig para sa akon. Excuse, anay, iha. Magwala ako sang makadali. May kuhaw na ako. Mabalik lang ako dayon. Do kadamo na sang nainom ko, awo. Do kabugat na sang akon agtang. Do ginapiyak ang akon ulo. Wala pa makabalik diri si Don Lorenzo sa iya library. Matindog ko, Nagbalik ako liwat sa pabungko. Kabugat isang ulo ko, Amo pala ako nagka-eksperyensya sinimo. Bisan may makasadyahan sa amon. Wala ako nag-inom sang bisan ano nga makahulubog. Ang akon mga mata. Do sa mapiyong na sa katuyo. Hala, natulugan ako. Ang rilo sa dingding. Hindi. Natulugan ako sang 2 ka oras.
Mabangon ako, kag magwa diri. Piliton kong makagwa. Bisan pa nga, dumasuka ako nga hindi ko mahangpan. Magwa ako diri. Ari na ako sa Guasang Villa. Malinaw ng palibot. Kalingin sa gulo ko. Sa garden set. Upong ko ako dira. Kalingin sa gulo ko. Si Don Lorenzo. Basi kong ginpukaw man niya ako kaina. Apang wala ako makabatsyag. Tungod sang tuman yung kahupog. Do hindi ko ginmadalang lawas ko kung maglakat ko. Mayo pa. Diri lang nga ako mapaligat sang oras sa harte na. Mapiyong-piyong ako diri. Naghana na nga magbutlak ang adlaw? Anong oras na bala ini, ha? Medyo okay ng pamatsyag ko. Maamat-amat na ako pa uli, Dito na lang ako mapahuway. Salamat. Nakaabot na gid man ako diri sa balay. Daw medyo nag-aalingog-ngog pang ulo ko. Hoy, Alora? Ma, si Leda. Kag nakailis na siya. Maobra na siya. Sa din ka magalin? Sa Villa. Led, hindi lang ko anay mag-obra subong Kay kalain sang pamatsyag ko Napilitan ako nga mag-inom kagabi. Sinong kaupod mo sa Villa? Si Senyor Lorenzo. Ano? Si Senyor Lorenzo? Oo. May gintanyag siya sa akon. Gintanyagan niya ako sang bulig. Kabuot si Aled. Ata, sige. Magpahuway ka lang, anay, Ay, makaulugot, oo. Gusto ko pa tanay nga makigistorya sa imo. Ugaling, birthday man sang tiya ko sa Banwa. Madretso kami dito ni tatay. Pero buwas, ha? Maistorya kita, ha? Promise. Sige, Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic object sa electrical outlets.
Indi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Natulugan ako. Hala? Duhapon na ini Ay, salamat. Kay bisan paano, nagmagaan ang pamatyag sang lawas ko. Mahimos ko kag magbakal sang pagkaon ko. Panindahan na lang gali ako Kay maluto ako para sa panyapon. Maabot na karon si Crisanto. Lutuan ko siya sang iya paborito nga sudan. Ara na. Nahanda ko ng lamesa. 8:00 pa lang sang gabi. Sa masami, 9:00 kung mag-abot dili si Crisanto. Ano ba lang natabo? 12:00 na sang tungang gabi. Abang wala gin makaabot si Crisanto. Hindi siguro siya mag-abot. Manghimos na lang ako Basi kung wala siya nakapauli. Basi kung buwas pa siya mahalin sa syudad. Ano ba lang natabo? Pila ka adlaw na nakalikad. Apang wala ginakapakita sa akon si Crisanto. Ay, ang maayo pa, tilawan kong manawag sa iya opisina. Wala sa may nagasabat sa tawag ko. Makatilingala ini. Siling niya sa ginhatag niya sa akon ang numero nga ini. Mahimo ko siya nga tawagan diri. Ang maayo pa, makadto ako sa villa. Mamangkot ako kay Manang Mayda. Mabalibad lang ako nga may ginapaobra sa akon si Crisanto. Mamangkot ako kung mapauli siya diri o kung hindi. Ato pa si Toto Crisanto sa syudad? Manang, nakahibalaw ka bala kung saan o siya mabalik?
Wala eh. Kag hindi ko ya batasan ang magpamangkot sa akon amo kung mapauli siya dire o kung hindi. Ginabutang ko yung akon kaugalingon sa dapat kong hamtangan. Kabulig lang ako dire. Sige manang. Salamat. Ginonsultuhan pa ako sa mayordoma. Nagalibog na ginang ulo ko. Paano ko pala siya makontak man? Buwas ng lakad ko sa syudad. Gusto? Kadtuan ko na lang siya sa ila opisina. Wala ko pangadaan masugilanon liwat si Senyor Lorenzo. Kag hindi ako makadesisyon, mientras hindi ko masugilanon si Crisanto. Grabe ba? Kamapalaron gidyo sa imo, day. Hamak mo nga gintanyagan kasang bulig ni Senyor Lorenzo. Bato na dayon, ah. Buwas na gading lakat mo, no? Oo. Ay, ah. Mapod ko sa imo dulong sa bus terminal, ah. Oh. Nga ba na nga kasubo sa nawang muhaw? Dapat siya mangin malipayon ka na iya? Amo na ining katumanan sang handom mo, hindi bala? Kuan, nasubuan na ako nga magpanomdom. Nga madugay naman kita kag magkita ay. Buing mo eh. Arigid lang ko di. Magkita ay man tagihapon kung magbakasyon ka ah. Jai, pamot na nga hibi ah. Hindi ka dapat nga magkasubo. Kay panugod na ini sang katumanan sang handom ni Alora. Husto ka, Leda. Apang hindi nagmalikawan nga hindi ako magbatsyag sang kasubo. Taglabaw sa tanan. Naluoy ako sa akon anak. Matrabaho siya samtang nag-eskwela. Kung may mahimo lang kung tani kami sang iya, amay. Kung may mahimo lang kung tani kami. Ari na ako sa syudad. Nakaabot na sa terminal ang bus ng gisakyan ko. Ay. Apang wala sang Crisanto nga masugat sa akon. Tungod hindi ko makontak ang numero sang telepono nga ginhatag niya sa akon. Ang maayo pa, manawag na ako sa kilala sang iloy ni Leda diri sa syudad. Mapabulig ako sa iya kung paano ako makalambot sa ila. Kaya hindi ako makatultol diri. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi amo ang tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masami ehersisyo sa mga kabataan.
makahibalo magdesisyon sang madasig, ma-develop ang ila pagpakigbagay, kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, so dagidinyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Alora, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong natuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ang paganihan ko. Direksyon, Marnie Mungkal. Nagabanding pabalakamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Nagabanding pabalakamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Kung mangyari man aking mahal, na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama.
O ti ano? Nakapanawag si Marigold? Wala pa man. Si Gilbert ang nagapanawag sa Yabian dito nga doktor. Kung ano nang kaimtangan ni Cardo. O ti, ano kuno? Wala man nagapanugid si Gilbert sa akon. Wala kuno nagapanugid ang abyan niya nga doktor. Bao, kabay pa. Kabay pa nga hindi matabangan si Cardo. Kabay pa nga magapabilin si nga buang tubtubsan o. Crystal, ari na ako. Marigold! Nakapauli na ka mo, Ricardo? Oo, nakapauli na kami kainas sa aga. Ay, gali. Din si Matthew. Bago lang ginatulugan. Hindi na lang siya pagpukawa Mabalik na ako diri karon. Kagdalon ko ang ginbakal kong hampanganan. Oh? Anong hampanganan? Bat. O ti ano? Ano nang natabo? Anong siling sang doktor? Mag-aayo pa bala si Cardo? Oo, Crystal. Mag-aayo pa siya. Amoy ng siling sang doktor. Mas tempranong operasyon, mas maayo. Amo gali? Oo. Pero, hindi ko mahibalaan kung bala. Malipay ako o kung masubuan. Bangod wala ako sang kwarta nga ipaopera kay Cardo Pila ko nung balayran, Marigold? Mga 100,000 pesos. Kadako gali? Oo, Crystal. Kag ang plano ko, hindi ko na lang pagpaoperahan si Cardo. Wala ako sang kuhaan sang kwarta para nga maoperahan siya. Gani, hindi na madayon ang operasyon nga inatubtubsan Maayo ina nga balita, Crystal. Kung wala si Marigold sing kwarta nga ipaopera sa kay Cardo, buot silingon. Si Cardo, baga pabili nga buang tubtub sa Sugod subong, nagapati kuya, nga hindi makapaopera si Marigold kay Cardo tubtub sa Amo matuod, Carmen. Kagkabay pa, nga magapabilin nga buang si Cardo. Kag sa sina, masulod siya naton sa mental hospital. Kag kung masulod na naton siya dito, mahimo na nga makabalik diri si Owen. Bangod wala na si Cardo, kag na-lock up na ini sa hospital. Bah, may bato nga nagtupa sa ako natubang? Sino ba lang nagpanghaboy, ha? May ara naman. May bato naman nga nagtupa. Sino ba lang nagpanghaboy sang bato? Tonto ka mo nga mga bibi ka mo! Ba? Hindi ka mo maigo-aw! May... Tonto ka mo! Si Cardo na. Kalikaw ka mo sa ka! Ginahaboy niya mga bibi sang bato. Piyo nga maakig naman si Marigold. Pero sano kay Gilbert? Dalon ko ni Marigold si Cardo sa Manila. Kag dito siya operahan liwat. Pero nakapauli na gali sila dire. Kag mga bibi naman ang iya ginaturyal. Anay ka. Makadto ako sa ila ni Marigold. Maubos na ni Haboy sa mga bato ang mga bibi, kag makapalayo na ang mga ini, mapauli na ina siya kapitan. Kag dason, manago sa idalom sang lamisa, kay nahadlok siya nga mangakig ako sa iya Amo gali. Naglaom ko kung paoperahan mo sa Manila si Cardo? Wala ako sang kwarta, kapitan.
Ginpatod ko lang kung bala, pwede pa siya mag-ayo. Kagkapitan, nagpasalig ang doktor nga may tsansa nga magbalik ang memorya ni Cardo. Mayo nga balita ina, Marigold. Mayo ina nga balita. Kung amos, saan ka mo mabalik sa Manila? Mabalik pa bala ka mo? Oo, apang hindi pa subong. Wala ako sang kwarta nga ibayad sa doktor Kag sa mga galastuhon ko dito. Nagapangita pa ako sang kwarta, Kapitan. Mo gali. Kag nagaplano ako nga dugangan ang arkila sang duta ni Cardo. Apang base bala kung hindi ako makabayad, kag marimati lang ini. Pahulamon ko ikaw sang kwarta, Marigold. Ano, Kapitan? Oo, pahulamon ko ikaw sang kwarta. May sinuptan ako. Ipahulam ko ato sa imo. Ay, Kapitan, salamat gid. Apang hindi na lang makahuluya. Kag isa pa, wala ako sang ibayad sa imo Makahulat ako kung saan mo ako bayaran. Isa pa, hindi ko man inasubong kinahanglan. Kag may ginabaton pa ako nga pensyon sa aton gobyerno. Amoy na ang akon nga ginagasto. Kag nakasupot ako, amoy nang ipahulam ko sa imo. Isipa ang tanan mong gasto kay hatagan ko ikaw sang kwarta. Kinahanglan nga maoperahan liwat si Cardo. Agod sa sina, hindi ka na mabudlayan kung magbalik nang iya husto nga pangunahuna. Ay, Kapitan, kaayo gid sa imo. Oo, mapasugot ako. Kag nagaplano ako nga kung mag-ayo si Cardo, mapadayon ako sa akong pag-eskwela. Kag mahimo ako nga mangin manunudlo. Kag kung makatrabaho na ako, babayaran ko na ikaw, Kapitan. Ano ang importansya sang good manners and right conduct o kung GMRC kag nga kinahanglan bala ini matun-an sang imo nga bata? Importante nga matudlo sa mga kabataan ang GMRC ilabi na subong nga padayon nga nagaka-impluwensyahan ng mga kabataan sang teknolohiya kag paggamit sang social media. Dapat ginatudlo ang GMRC samtang bata pa agud nakahibalo ini makigbagay sa iban nga tawo. Pero ano bala ang pwede nga itudlo nga GMRC sa bata o kun mangin sa mga may edada? Masami nga magtamyaw sang maayong aga, maayong hapon o kun maayong gabi sa tawo nga imo masumalanga. Magbisa sa mga katigulangan, hindi magkalipat magsiling sang excuse me, please, sorry, kag thank you. Kag hindi pagkadlawan o kun pagsuyaan ang iban nga tawo. Marigold, sa nasiling ko na. Hindi pagpaminsara ang utang mo. Hindi ko pa kinanglan ang akong kwarta nga nasupot. Kag maayo gani kay may dapatan ako sang kwarta nga ina, nga mapuslan sang iban. Kapitan, salamat gid sa imo. Hulog ka sang langit sa akon. Kristal. Ano nga balita, Carmen? Malakat na si Marigold kay si Cardo sa Manila. Mapaopera ang buwang. Apang wala sang kwarta si Marigold, hindi bala? Ginpahulam sila ni Kapitan Aurelio. Ano? Ginpahulam ni Kapitan Aurelio? Amo gali? Maayo kun amo Ang buot na silingon. Gusto mo man nga mag-ayo si Cardo? Ang buot ko silingon, Carmen. Kaayo gid kay Kapitan Aurelio. Mabinuligon siya sa iya mga abyan. Kag paano na lang iya si Marigold? Ano na lang ang matabo sa iya? Kung mag-abos na, mangindubli ang iya pag-anto sa luyo ni Cardo.
Si Marigold, hindi makahibalo magtalikod sa iya hinambalan. Nagsiling siya, nga bisan ano ang matabo. Bana niya gihapon si Cardo. Kag may katungdanan siya, nga ginsumpaan nga handa siya magbulig sa kay Cardo. Ang silingon mo, ikaduha siya nga buang. Ay, nga ilubong niya sa pag-antos ang iya nga kaugalingon. Sa kabudlay kag sa kalisod. Wala na gid bala siya sang respeto sa kaugalingon niya. Oh, kanugon. Kanugon sang aton kabudlay sa pagbulig sa iya kristal. Ay, Carmen, amo matuod. Apang wala kita sang rason nga magpamatod sang para sa iya. Ay, makaluluoy man si Owen. Nakahibalo ako nga ginahigugmagin niya si Marigold. Ano abi kay si Gilbert mo? Ginukat ganyang parte sa pagpaopera sa kay Cardo. Kung wala niya ginukat, kundi magapabilin nga buang si Cardo. Kag mapasulod natin sa mental hospital. Basi may mabuhat ina nga kaayuhan sa kabuhi ni Marigold, Carmen. Hindi kita magdula sang paglaom. Masami kami nga nag-opdanay ni Owen. Siya nga akong ginahibo nga escort kung may talambungan ako nga party. Nagalaom ang iban nga may relasyon kami. Kagamoy nang akong ginalauman nga matabo. Apang malasanggana si Owen na magpabutsyag siya pagigugmas sa akon. Kag natakan ako sa paghulat. Sino ba lang babae nga ina nga mo nagahawid sa iya? Sa ano ko siya makilala? Sa ano? Malakat na si Cardo kag Marigold buwas. Masakay na sila sa barko pakadto sa Manila. Nagpaalam siya diri sa akon kagabi. Kagun halos pa lang, daw hindi niya buyan si Mateo James. Palangga gid niya ang akon anak Carmen. Kung si Owen ang iyang manginbana, nakaibalo ako. Makaangkod sila sa madamo nga anak. Ay, gali. Diin si madayon dito. Kay wala man siyang kilala si Marigold dito. Wala man siyang kilala sa Manila. Madayon lang sila kuno sa baratuhon nga pension house. Hasta mag-abot ang operasyon ni Cardo. Nagsilingidaan si Kapitan Aurelio nga hambalon lang siya kuno ni Marigold. Kung nagakinahanglan siya sang dugang nga kwarta, kay padalaan lang siya ni Kapitan. Kaayo gid kay Kapitan niya. Pero wala siya makaibalo nga ginapadugay pagid niya ang kabuhi ni Cardo. Sinong makapakot sina Carmen? Kung mag-ayo si Cardo, mangin maayo siya nga bana kay Marigold. Hindi gani makasaho sa iya ang ido niya nga si Carlo. Si Marigold pa. Ay, gali. Diin gid bilin ni Marigold ang ido ni Cardo nga si Carlo. Ato kay Kapitan Aurelio. Nagsiling si Kapitan Aurelio nga siya lang kunong mahibalo kay Carlo. Tumalagsahon nga tao si Kapitan Aurelio, no? Mabinuligon siya. Mabulig siya sa mga tao nga nagakinanglan sang bulig niya. Basta, masarangan lang niya. Cardo? Nga nagkahibi ka? Nadlo ko, Marigold. Nadlo ko. Ha? Nga mahadlo ka. Kay mapaopera na ko, boss. Ano mo na ang... Ano ang siling? Bukon galing akon ulo? Hindi nila pang bukon ang ulo mo. May buhaton lang sila sa imo ulo
Para nga magbalik ang imo kaisipan. Ano nga kaisipan man? Di nagkatong kaisipan ko. Cardo, may balatian ka nga amnesia. Amoy na nga bulngon kanila. Kung mag-ayo ka na, makahibalo ka kung ano natabo sa imo. Kag kung nga kadugay sa imo magpauli sa aton. Hindi ka magkahadlok. Hindi ko ikaw pagpabayaan. Sige na. Magtulog ka na. Kay buwas ka pa operahan. Sige ah. Matulog na lang ko ah. Ano ang importansya sang good manners and right conduct o kung GMRC kaga kinahanglan bala ini matun-an sang imo nga bata? Importante nga matudlo sa mga kabataan ang GMRC ilabi na subong nga padayon nga nagaka-impluwensyahan ng mga kabataan sang teknolohiya kag paggamit sang social media. Dapat ginatudlo ang GMRC samtang bata pa agud nakahibalo ini makigbagay sa iban nga tawo. Pero ano bala ang pwede nga itudlo nga GMRC sa bata o kung mangin sa mga may edada? Masami nga magtamyaw sang maayong aga, maayong hapon o kung maayong gabi sa tawo nga imo masumalanga. Magbisa sa mga katigulangan, hindi magkalipat magsiling sang excuse me, please, sorry, kag thank you. Kag hindi pagkadlawan o kung pagsuyaan ang iban nga tawo. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Crystal. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Kapag tayo lang dalawa ang lagi magkasama. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio! Bombo!